tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, kamusta bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Kamusta mga dalanon? Kamusta ang pagpatuba naton sang mga pulisa sang Bacolod kag probinsya? Kamusta ang pagpatuman sini? Kamusta man ang aton pumuluyo? May pasaway bala? Kamusta man ang aton mga merkado? Nagbulukas na bala? 41 minutos na nakaligad sa takna ng alas 4, sigurado bukas na ang mga merkado. Dugay-dugay, idulong sa aton patrol ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado para maidiya ang aton mga kauturan kung nagahimos kamudira. Pero, panomdom ang number coding sundo naton. Basi gabit-bit kaalat bala. Pagkatapos, nag-abot ka na sa checkpoint, tilingya, aber, lantawon ta ang quarantine pass mo. Oy, hindi ka pwede. Ad number ang imo, nagwa ka nga even number subong. So, medyo halong-halong para hindi mausik ang aton panahon. Ang aton patrol, arana, nagalagulad na sa pila ka mga dalanon, idulong ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod plus ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning sa aton pinalangga ng mga tagpalamati. Good morning. Tastado na ang mga baligya, kag-baligyaan para sa aton sining mga kauturan luyag magpamalaklon temprano pa diri sa area sang Libertad Public Market. Aga amat-amat na pagkadto diri sa merkado ang pila naton ka mga kauturan nga luyag in Action Fred, no? Nga magpamalaklon temprano. Palumdumon nila Action Fred, buwas, Domingo, lockdown. So, iligid pwede magwa, no? That is why tingog na lang daan ang kumapakal sila. Tingog Action Fred, ang pagpamakal para tub-tub na ni buwas nga adlaw para sa pila naton ka mga kauturan nga luyag magpamalaklon. Subong today, no, kay buwas alang-alang ang mga kapulisan subong Action Fred sa idaloman sang police station number 6 ang masako naman sa pagbantay, no, number 1 diri sa area sang Libertad. Kay antes ka magsulod, number 1 man diri Action Fred nga ginausi sa ang mga numbers mo, numbers kun mga number coding ang ginausisa diri sa mga kapulisan ang iban diri Action Fred number man sa mga salakyan ang ginalantaw man ti temprano pa si Sir nagapamalaklon ang magkutunta ba si Sir kung ready na sa tangga kun ano sir anong number ta subong sir? Even numbers. Even numbers, no? Even numbers mo nang gina-check yaman. Ang diriya ginalantaw ang ID, kagasubong man ang iya sining Q-Pass the same kung even Action numbers. Alvin, Yes, sir. kamusta ang mga salakyan nga pribado sumo sa mga merkado? Labinigit sa Libertad. Ang mga pribado nga mga salakyan diri sa Libertad Action Fred, ang mga makasulod gid lamang ang mga iyasang mga delivery van. Ang pribado nga mga salakyan pipila pa lamang ka nahot diri skilled Action Fred, no, especially sa Cooken Building balang halos sa tubang diri nila ginabili ng ilang mga pribado nga mga salakyan. Ang tricycle kag tricycad. May mga tricycle diri pero nakabutang diri Action Fred sa tubang sa tricycle
delivery. Aha. Ganun. Mga e-bike. E-bike, wala pa ko sang may nakitaan, tricycle, may isa diri action friend. Pero basi ba lang nagpanindahan lang. Basi na urot impound guro. Amo gani. Amo na siya action friend, no? Kaya na urot impound ang bilang mga e-bike kay amo ning masami nga nagpasaway sa dalanon. Kay ang ginapahunugutan lamang nga magsulod diri Libertad Public Market, especially sa mga dalan diri sa tubang sang main entrance sabi, amo ang mga salakyan nga may mga dala sang mga pagkaon kag inog deliver. So again, masako subong nga itong mga kapulisan. Nakitaan ko gani action plan nga matamat ang pag-abot mo as compared kagina nga jutay, pero subong niya temprano pa sila nagapamalaklon. Ano ang mga mabakal subong? Of course, una samputan mo di reaction Fred, mga prutas mo. Prutas ang masamputan mo di skilid sa Libertad Public Market. Amo nang importante subong sa panahon siniblang COVID-19, kinanglan nato ng prutas labi na gid ang prutas nga nagaangkon sang vitamin C. Yes, action Fred, no? Amo ni ang pinaka the best kag ginahulat man sa tanan. Ang prutas especially ining cancer action na Fred, no? May available subong is sandia, no? Si Sir tagpila subong sandia, Sir? Ang kilo? Ang kilo, kwan, ang 30. Tag 30 ang kilo sang sandia. Medyo damo siya customer subong, no? Bayabas. Bayabas, amo nang lantaon ta subong. Diri sa kilid, paho. Ay, yung paho, ito ginapangita mo nagligad action Fred. Ito balang paho nga medyo hilaw pa, pero makabig ta balang habal. Butangan mo ni susuan mo ni karon sang ginomos. Solve na. Ari diri, pero ang bayabas, magkatonta kung may ara. Ma'am bayabas, may ara ta subong. Oy, Halindabaw, dagko ni nga action Fred. Ang tawag ta sino, guava jelly, no? Guava jelly man. Guapa jelly. Guapa lang ko nun yung action Fred. Pero Guava lang ang jelly, ara na sa... guava ni. Bayabas. Pero dagko ni, no? Tagpila na kilong isa kabilog ni. Way kalabot sa kilo. Ang duha ka bilog sobre sa kilo. Bali ito nga, no? Ito nga lang action Fred. Ang manamit ka bayabas, Bisaya. Ginaya namit-namit na yan, kumplito, ginaya grabe na vitamin C sa Bisaya nga bayabas. Galing, subong jutay na lang Gani man, jutay na lang man na sa action Fred, no? Pero ini ang isa ka bilog sobre sa kilo. Amo ni action Fred, no? Ang kadako sa bayabas ni. Dahil nga klase nga bayabas, no? Ang habal, mamin nga habal mo nga kuan mo. Ang habal mo ning mangga, paho, tagpilan. 150. 150. Oo, gimaras. Gimaras ni siya action Fred. Ang paho, 150 pero luto ya. Ang luto namon 140 kay diri lang na sa San Carlos. Oo, pero ang habal Ang habal, inialain man sa magluto ni sa amo ginapresyo ya. Amo ginapresyo ya magluto. Kaya din sa sa Gimaras area San Carlos. Butsing ganun mas barato San Carlos. 140. Oo. Ang Gimaras Mahal din siya. Mahal ni siya ang Gimaras action Fred. Amo na ang presyo ng mangga. Subong kaagahon. Diri action Fred na nari sa ari man nga mga prutas di normal na ang mansanas. May ara man diri apple action Fred, no? Magluwas nga apple. May ari pa diri ang kwan si sir mga baligya. Pungkan kag iban pa. Ano yung klaseng kwan ni Sir Yelo nga po? Honeydew. Ha? Honeydew. Honeydew. Tagpila ng honeydew mo, sir? Ang 70 ang kilo. 70 ang kilo. Oo, ang honeydew. Amunin, ari pa lang kita action Fred sa raya sa mga prutasan. Limon, ara? Lemon, may lemon ta, sir? Oo, meron. Oo, tagpila. 20 20? ang bilog. 20 ang bilog action Fred. Oho. Kaya ginanglan na akon, pirmi ko nagabakal sang limon nga na, balo ka kon magluto ka bala? Kon magsugba ko sang pangabla, amo nang ginabutang ko, ginapuga ko da, kag ihulom, amo pagsugba, pertik namit.
Yes, Action Fred. Action Fred, sa ilo ko sa akong special com Action Fred. Medyo naglobat. Sige, sa ilo kita. Sa aton special communication, agod nga mangin matag pagida ang paghatag impormasyon sa aton patrol, subong ginambalan ta prutas, wala pa ta kalambot sa pila ka mga kararuton, mga utanon, dira sa bagsakan sa Libertad Public Market. Arana, balik na kita sa aton special communication sa sini nga mga tinion. Si Engineer Hindi Espulgar, okay na? Okay, Action Labin, come again. Yes, Action Fred, no? Balik kita, kay naglobat kita, abi. But anyway, Action Fred, nga amat-amat kita pang lakaton, kay kagina dito pa lamang kita sa section sa mga prutas. Amat-amat naman kita, Action Fred, may mga saging naman nga available subong kaagahon. Magluwas ang saging to pa diri sa sagingan, ambot kong available na ang tag-iya sining mga manok, Bisaya, ng mga manok available subong diri skilid man sang Libertad Public Market, magluwas nga mga Bisaya, Action Fred, may ari man diri nga bantris ni, no? Mga 40, hindi naman siya matawag ng mga 45 days, Action Fred, pero amo ni ang available subong manok, kag subong man ang saging. Madam, pila subong ang presyo sang saging, madam? Way man na gyapon galiwat. Way gyapon galiwat, no? Disen may 3.20. May 3.5, 3.20. 30, may tag 2.5. Depende sa lagkuon man gyapon. Ma'am, din halin? Sa Bayawan. Bayawan. Negros Oriental, Action Fred. So ina sa saging na Action Fred. Paglakatong kita liwat, no, kay agad maka distansya, maka or exercise man, Action Fred, no, kay magluwas diri sa kilid na Action Fred, sa kilid ayon sang bagsakan may mga baligya nga mga punaw, may ara man baligya kagina, Action Fred, nga nakitan man aton mga crablets, kag iban pa nga mga isda antes naman kita magkanto sa utanan. Subong sini Action Fred, may mga available man subong pamangkuton ta kung tagpila ang presyo subong sang mga punaw. Available subong ang punaw mo. Ma'am, tagpila ni subong ang may punaw ta? Oh, ay bagulang kagina may punaw ka, ubos na. Oh. Ilang man to? Nylon shell. Sa'yo? Nylon shell. Nylon shell. Oo, nylon shell, Action Fred, no? Pero ang kasag na ginapangita mo, ari na di. Ang kasag tagpila niya? Kareo, 70 na sa... Medyo regular size. Regular Oo. size niya, Action Fred, 70 pesos per kilo. Regular, ha? Gagmay. Pila? Ha? Dulo gagmay. Tumpok na gali ni. Tumpok 7. na gali. Ang crablets siya. Amo man, 20 tumpok. Makabakal ka, Action Fred, crablets, 20 ang tumpok. Oo. So, pero kung kilo, yabaklon? Tinto po, 140. 140. 140. Kung inaiya, kung ang baklon mo, kinilo nga crablets. Amo ni ang mga available diri so far, Action Fred, pero base gusto mo magkaon talaba. The best maning talaba, Action Fred, no? Hindi ni halin ng talaba mo, ma'am? Nago? Banago. Nago na siya. O, pila? Nasa otag 40 tumpok. Abay, tumpok na. Kinta na tanan. Bay, tumpok, ma'am. Thank you, good, ha? Banago, Action Fred ni halin. Gintil-tig na sa Banago, gali. Ha? Gintil-tig sa Banago. Maniltig ta. Amo na nung kasami, Action Fred, nga ginahimo man sang aton sining mga kauturan nga manguha ka sang talaba, paaman mo na ang tahong orkis tahong, pero paaman mo talaba. Amo ni mga available, Action Fred. Magluwas diriya, di may mga available man diriya nga saksak ni nga klaseng isda. Ano ni nga isda tadi, ma'am? Balanchong. Oo, tagpila ni balansyong. Chin ng kilo. Siya ng kilo. Ini saksak man eh. 140. 140. Ano mga klase ng mga isda? Nalinuan, tabal-tabal, abo, rambol. Pali saksak ni siya, no? Ang tawag doon, ma'am, no? 50. 50 na nito na tayo. Pwede ito nga, 50 ito nga, tamban. Kag iban pa.
Ang iba diri Action Fred may ara pa mga isda man sa kilid, pero ang lukos may pasayan nan. Ang lukos ta ma'am tagpila subong 150 150. kilo. 150 ang kilo sang locos Action Fred. Regular size o gagmay pa ni, medyo gagmay bala Action Fred. Pero at least nami man ni siya. Magluwas diri may available na si ano? Si ano? Ay, 180 Mata guys. ano? Then, Ini yo. gumaa. Gumaa tagpila ng gumaa mo? 180, 180. Ini siya ma'am. 150, 150 amo nang ginatawag sa nga maro. Marot. 150 Okay. si Marot Action Fred, no? Amo ni mga available ta. Ay tigila nagligad nang ita kasang tinuktok nga utan ba na Action Fred, especially ining langka. Tinuktok nga langka. Tagpila subong ang tinuktok ta nga langka to? 50 sir. Ang kutot, ang kilo. 50 ang kilo, pero ining langka mo ya amo na mga available mo subong? Ang available niya sa buong Action Fred, tinuktok nga lang ka. May paaman pa ni Action Fred, budbud. Day, ang budbud, ano? Ngayo. Oy, nakatong. Ano ka? Ngayo. Ano kaya? Badya. Ha? Badyaw sir. Pajaw ka. Pangayo ka? Action Fred? Okay na, Action Alvin. Yes, Action Fred. No? So, para maning sitwasyon diri sa area sa Libertad Public Markets. Ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, nalakip na diri ang presyo sa merkado, ginadulong sa inyo sang CL Pito-Pito. No? May 26 mg nga vitamin C, ginapabaskog pa ang aton immune system. Dikawan ang peking nga CL Pito-Pito. Ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle, ang CL Pito-Pito mabakal sa mga butika kag parmasya malapit sa inyo lugar. Basta laking CL Pito-Pito, laging panalo. Pagta sa patrol, with aksyon ninyo Bugina, ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Ano ang damit ipamahaw karong nga agad sa Bado? Ay buwas sirado mga merkado, no? Daw kanamit panugbababoy ako. Masugba ka baboy, blabaw. Kung malimaho kaning baboy, kag mag-aso sulod balay, susperte sa paggamot. Butan mo kalamunding, blas namak, kag kutitot. Pag-aso-aso, pakyaro mo sa isaw-saw, so sa pagkanamit. Ang manamit sa sinugbang nga baboy para makuha ang iyang kasumod, kilaw karabanos bala. Tapos kiara mo sa sibuyas Bombay kag kamatis, buta mo kalamay yutay, tapos ugabalingon gagmay, so sa pagkanamit. Kung kabatyagan na nga do video masulsumod ng tambok ya, amo ng parisan mo, talangan sang kamot mo, baw kanamit uga panaganta ng laway mo sa pagkanamit wala tupong. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Oy, ang pagbakal sa bulong pilion ta. Anong pinakanami nga mga sustansya, mga vitamina, mga vitamin hormones para sa sini nga mga panahon nga kadelikado bangod sang COVID-19. Kinanglan nga magpadulong kita dira sa Life Extension Clinic. Bakal kita dira sang ila produkto, pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod,
ang Life Extension Clinic Karalang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Ciudad San Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Diri kita. Ini balantayan ini ho. Kay mga LGO sa Western Visayas, ginpahanumdom kamo sang DSWD sa katapusan nga deadline sang Special Amelioration Program payout distribution buwas na nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye siniyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Liwat nga ginpahanumdom sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa publiko o kon mga local government units sa Bugos nga Western Visayas nga may ara sang katapusan na lamang nga deadline nga ginhatag sa ila para nga matapos makulo-kompleto ang sa payout distribution. Suro sa focal person sa nga DSWD Region 6 nga si Rainer Jod Lobaton, ang deadline gintala na buwas nga adlaw, Mayo 10. Sa record sa nga DSWD, may ara sang 50 pa lamang sa 133 ka mga LGU sa Bugos nga rehiyon ang nakakompleto sa pagpanagtag sang 6,000 pesos sa idalom sa Social Amelioration Program. We are expecting na makalagas gid ang aton mga LGUs, especially since the deadline is extended until May 10. Accordingly, this is the last extension na ginhatag sa aton mga LGUs.
Ginpahayag naman ni DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre nga ang sinuman nga LGU nga hindi tapos kabaka sumeter sang report ang padalaan sa kinatuwag nga show cause order. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovaya o nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Ala, tapusan nyo ang pagpanagtag subong adlaw kay katapusan na buwas. Ang pagpanagtag sang kwarta sang SAP nga niba porte nangin kontrobersyal. Linibong reklamo sa bilog na pungsod Pilipinas. Ginaimbestigar ng iban, mahimo mga tubang kaso. Baw, puwerteng ganitanay sang iban. Ang iban daw kanami man lang, nga sige man na siling kubla kung ano ang ginapanomdom sa aton gobyerno, kung 5,000 ang ihatag, kung 6,000 ang ihatag, nga ang hawid-hawiran pa na. Ang iban may hawiran 500 kada isa para kuno pagkaon, ang iban ibutang tangalan mo da, pero te kinanglan ang 6,000 baton ka lang 5. Ay, ano nga, plastada ini. Hindi menchedihan, no? Basta kwarta gani, kainit, gidman. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:06 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Hoy, kape-kape na kamuda. Bilog nga pamilya, kape. Ining kape balang makahatag ikaayong lawas sa bilog nga pamilya. Hindi makapasulab sa aton sulok-sulok. Hindi makapaadik nga kape nga pwede bisan sa mga kabataan. Kaining Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Ari gali panugyan naton sa pertikadagko naton nga mga utod ba? Luyag ka nga magbulumagan ka. Amuning gamiton mo Dr. Alfred's Green Coffee. Kay may metabolism booster ini nga nagabulig patunaw sa inyo ginakaon. Kay mas nagadako ka, mas nagatugot ang ginawa mo sa pagkaon. Kay kung kulang-kulang daw galuya lawas mo, amo na yang kompertisi mo kadako. So, Dr. Alfred's Green Coffee ang kinahanglan nimo. Manami pa ni siya. Kay loaded pa ni siya sang phytonutrients kay panawag sa iya natural colon cleanser. Kung makinlong aton kolon, malayo kita sa masakit. Kung di ka makaitsan, tatlo kadlaw abyan hilo na ina sa sulod sa inyo lawas. Pagwaagid, kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orwe, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Bao kahapon, ga-monitor lang kita sa spokesperson sa kapulisan sa Bacolod, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Pwerte gimana? May mga salawayong giman, hindi man tanan na. Pipila lang ini sila, ngagad pa ugtas ba na? Samtang ara kita sa dalom sa enhanced community quarantine. Wala gani kita nagnubo sa general, katulad sa probinsya, kay ginapasiguro gid sa aton mga opisyal sa Bacolod nga hindi na kita magpanglaton pakag hindi kita malatnan sining makamamatay nga kagaw ang COVID-19. Bao puwerte pa. Kadamo sang pasaway, mga e-bike, gabiyahe, wala lisensya. Ti gina-impaw na ni, do ginatos na guro, tricycle, tinamutangan private use ko no. Pero ti ang driver, wala man sa nagkakaigo nga quarantine pass, wala magasunod sa coding number naton. Ang iba niya nga mga priyado nga salakyan, may quarantine pass, wala naman driver's license. Ay ho, hindi maintindihan. May ara gitaob lang nga luya gid magpasaway. Kamo ina, kung ano ang mangin desisyon
sa mga opisyal na to sa Bacolod pagkatapos sang Mayo 15, depende na sa aton sini kooperasyon, sa aton pagtuman sa anuman nga mando sa mga opisyal naton. Kay mintas nga sige kita lagaw, dali man magtapik ang kagaw. Pero kung magpahimunong kita sa sulod sa puluyan, wala sa tapikan. Galambiyong siya, nga wala man siya sa dapat tapikan, mapatay siya. Natural nga kabatayon. Wala kita delikado. Pero kung magaga kita pasaway, tig ang ulo, libot na libot, nga daw wala man kita sang dapat baklon ang himuon para lang bala nga makalibot hala, lambiyong pasaway na kung matapikan kagani isang kagaw, disgrasya kagid. So tumanon talang ini. Gasiling makita nga daw, kanami ligid balik sa kinandan. Ano pagbalik sa kinandan, nakihagag kita pasaway? Ang iba niya, na umid lang sa opisyon nyo. Ang iba niya nga nagatinir sa puluyan, sa paglaom nga ginahimo, inis ang tanan, ay abaw, ang iba niya pasaway. Kung anong badangtan niya, nga extension pagid ang enhanced community quarantine, wala kita masulon, kundi kita man lang. Kaya mati, hagag kita pasaway, hambalan nagiging maglagaw para maglaptang kagaw, sige gid lagaw nga lagaw. Di ko ma-extension kag sugpunan pagid ang enhanced community quarantine, sino karon ang mapinitensya, ang aton magagmay nga mga negosyante, ang pila naton ka mga utod, mga jeepney driver kag iban pa, nga sa subong wala ka biyahe. Di kundi igo sila, kung maigo sila, apektado kita tanan. Kay man, may mga tig-aulo pa naton nga mga kauturan. Gapangumid sila ya. Ang iba niya nagatuman sila ya, hala, nagapasaway, gapadayaw, hagad-lagaw. Ang malain sila kung basibla kung hapunan kakakagaw, disgrasya gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This time check is brought to you by... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus. Pila ka mga reaksyon sa aton pila naton ka mga kauturan, yan o abi niya kon i-lockdown ta. Ang Bacolod, isa ka semana, katatlo
hindi na lang kaysa Mayo 15 matapos naman ang enhance, wala pa galing kasigurado kung may sugpon o kung manaog kita sa general community quarantine. May pila kita ka mga otodo akigman, ano muna karon kay may mga salawayan, hindi naton ina mapunggan, may ara yang ati. Do ga padayaw bla. May ara ganing lagaw nga wala iya sang pismas mo. Da wala lang. Kundak pon mga akig pa ay disgrasya o amo lang yung tawag naton tig-a-ulo. Ito bagay, wala man humok nga ulo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabalik. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Naguluin ta naman, no? Si Senador Lila de Lima, ngara sa sulod sang bilangguan. Puerting pitik yaman na. Sining isyo bla sa television network ka. Siling ni Senador de Lima niya ba? Porting nga insulto sa kinaalam sang pumuluyo ba? Kag ipokrito ini ang tindog ni Presidente Rodrigo Duterte nga neutral siya kuno. Sining nagakatabo subong ining pagpasira mando sang Solicitor General nga si Jose Calida, pamahog sa National Telecommunication Commission nga ipasira ang television network ining ABS-CBN. Siling ni Dilima nya ka ipokrito maniman sa aton presidente. Nga ara sa iya puder ina, wala gisami diutay nga komentar nya kun sa bagay, mauluatag naman nga wala pa ni matabo gin arangkada nga daan ni Presidente Rodrigo Duterte kapilaya pahugon ang among television network nga ipasira kag indi pag-irinyo ang pragkisa. Naguluin ta si Dilima, pulpit ko naman na siya, ni Presidente Rodrigo Duterte. Porte, no? Amuning si Dilima, ara sa sulod sa Milaguan, pero porte gyapon na ang iya sungad sini. Matilaw man na, porte Amuni ang mga tindog sang pilanaton ka mga opisyal nga porte, ara na sa sulod sa Milaguan, gaarangkada pa, kag ang ginaarangka, presidente pa, sang pungsod Pilipinas. Porte, panilagan ta, ining nagakatabo subong. Daw ga kompetensya ang isyo sang television network sa COVID-19. Pero itugyan tayo na. Itugyan tayo na sa pagrepaso sang Korte Suprema naton. Plus, nagapati kita nga ang makalubad sini, amugid ang Kamara kag ang Senado. Once nga tadugon ini sa Kamara, once nga talakayon ini sa Kamara, kag magdesisyon ang Kamara. Duala mo ang desisyon, i-grant ang prangkisa, irinyo o kon hindi. Kon irinyo, kag opdan ini sang mga representante, kag sumaka sa Senado, ang Senado gahulat lang. Nya gahulat lang gabi di. Hindi namon pag-usikan tsimpo. Once nga sumaka diri sa Senado, sigurado, aprobado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Naton ka mga kauturan nya ginatos pa ka mga OFW kag pila naton ka mga utod sa gwa sang probinsya kag Bacolod ang magaabot dire. Yang question niya ti diinta na ipamutang kag indi ayan delikado ina base kon madamo ang nagabitbit sang kagaw ining COVID-19. Preparado man na ang probinsya kag syudad sa Bacolod. Tiyo galing ang mga OFW, ang ila sining mahimo kung gastuhan man lang sa uwa, kag ibutang sa mga hotel, wala man diferensya, pero ang aton ipatuman lang, Bacolod kag probinsya, nga bisan dito na kwarentina na sila, kinalan sundon man nila, nga aton pulisa dire, nga pag-abot nila dire, i-kwarentina sila for another 14 days para sigurado man bala kita, nga hindi makita mabutang sa ital-ital. Ay kabuda to nagligal na tawato. Wala sila magpahibalo. Magtawag sila, gasakay na sa Vaporia. Kundi gasala-sala ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang importante daya nga may komunikasyon. Antes ipadala dire, kinanglan, isak semana, duwak semana antes, pabalon kita, may manag-abot dire, nga 200 pila dira sa probinsya kag pila sa Bacolod para mapreparahan naton. Kaya ti kon mabutang sa Italia pag-abot la takabalo. Pagpabalo nila ragasakay sa vapor na manug-abot na kundi ga sala-sala kita dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Pero ini magkabalaka, i-quarantina ini sila pag-abot diri sa probinsya kung taga-probinsya siya o kung diri man sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:35 na. Babalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. $5.40 na diri kita. Masubra 400,000 nga balor sang kagabitan ginkawat
sa isa ka puluyan sa siyudad sang Kabankalan. Detalye sini upod kay Aksyon, Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, bao ginkawatan sang balor 473,000 pesos sa mga personal nga kagamitan ang isa ka puloy-an niya sa Don Emilio Village, Phase 1, Barangay Tanawan, Siyudad sang Kabankalan sa tong Webes ang kagahon. Aksyon Fred. Ang biktima de aksyon na Fred ginkilala sa kay Bernadine Hinova, legal ang edad nagapuyo sa uman nga lugar samtang mga suspitsado nga gintudlo diri amo sanday Annalyn Masola, 20 anyos ang edad, taga Barangay Tanawan man. Ang isa diri mo si Albert Vicente, 20 anyos, taga Barangay San Antonio, siyudad sang Himamaylan. Nagkaladula siya nga poder aksyon na Fredo, ining kuan iya, duha ka o kon isa ka diamond ring nga nagabalor sang 75,000 pesos, duha ka pearl earrings nga 70,000 pesos, isa ka necklace o kon kulintas 25,000 pesos, isa ka relo nga nagabalor sang 63,000 pesos, isa ka MK watch nga 23,000 pesos, duha ka Hublot watch nga 37,000 pesos, isa ka Omega watch 150,000 pesos, kag isa ka Rolex watch nga 30,000 pesos. Ining isa ka Rolex section friend nakuha ni sa poder ni Vicente na recover ini siya. Ang mga suspitsado karon ng kaladak panti ara na priso na sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Inang balita ini section Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Kayo home ako kay ang pila naton ka mga utod ya. Amo na ning kabalakas sa iban, angot sining kagaw nga ni, ang ilaya concern lain, sila niya, siyempre, saan pa ni maabre ang mga naga-manicure, pedicure man? Lain-lain ang ilaya. Ang ilaya nga ginakabalakan, nga kung saan maabre ko nung mga ano niya, mga salon panawag sa aksyon hindi. Inangga pa manicure, pedicure, ga korte sa mga buha. Amo yung ila kada balakan kay wala pa kuno mag-abre ay nga plastada ni. Dala na sulod puluyan ba ano na nga hindi gid kahulataw. Puerte no. Ang pila naton ka mga hutot ko kay isa daw. Amo na ning makatalagam nga panahon mga pedicure manicure pa ya ang ila sini nga ginapana ginadumdum. Pagwapa guro ano. Adali na. Siguro base kon manaog kita sa general community quarantine basi magbulukas man nina. Bantayan talang ina kay manti ang iban nga mga mall kuno mabukas man galing iti amula na hindi ka lang may mga pulisa pa nga dapat sundon no. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Aber, tokion tang aton patrol. May mga pasaway pa nga nagkalabilin. May ara pa nagsuay sa mga korpyo naton. Kag iban pa nga mga pagsulundan dire sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mayo man isa may madulot man nga kayuhan sa kriminalidad inang enhanced community quarantine, no? Nagaganagan man ang pila ka mga dalagko nga mga nabagkit sa aton blatter entry. Aber sa sulod sang 24 oras, ano naman ang nabutang sa mga blatter entry? Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! 17 na lang gidang Aksyon Fred, no? Kapon, apat na lang, karon 17 naman. Ati nagsaka siya 3C, himo na 17. Kapon, apat. Subong Action Fred, 17, no? Ang nakabayular sa curfew, no? Sa nagapadayon nga ECQ, diri sa siyudad ng Bacolod. Actually, Action Fred... Inaya curfew na. Curfew ni siya. Oo. Wala pa nalabot ang number coding. Iba na labot ang Kagiban pagid. Yes, sir. Oo, ang nadakpan sa station number 1 isa. Ang may pinakamadabo, Action Fred, subong kung numaling kahapon, tub-tub kagabi, mga alas 10. Mga 14 kabilog lamang, no? Kung tayo, 14 lang gidya sa station number 2 nadakpan. Station number 2 na. Oo. Ang station number 2, anong ginakobre ng barangay? Covered ni Action Fred ang Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, 4, 6, 7, and Barangay 8. Ang nagkaladakpan kahapon, Action Fred, isa lang gid ka barangay, pero sa duha ka purok. Ang purok tahong, kagasubong man, purok kagaykay sa Barangay 2. Bawo sa una mo man ang mga purok nga masami ginadakpan kon siyabong pagambalan. Subong pasaway na korpyo. Pasaway, maning wala ang nagapahimuyong bala sa ila sinitag sa mga puluyan. Tigwa lang sila kung tinagkaladakpan sila, Action Fred. Ti 14 tanan, maling kahapon, tubto balas 10 kagabi ang nagkaladakpan sa area sa ang Purok Tahong. Action Alvin, Yes, sir. may napanilagan na kung kunin ng Barangay 2, ang Barangay Banago. Nagliligad to, kundi 14 panay na sa Siabo. Yes. Subong daw wala bypass, no? Daw nagaganagan. Yes, Action Fred, bisan gani ako kapamangkot ko, hindi puro curfew lang ang mga violations sa ECQ lang ang ila sining nga mga nagkaladakpan. Sinid ko gani. Pwede niya bypass operation nga ginpatigayo ng mga kapulisan. Mas mayo gani kung wala bypass, tambot silingon na daw medyo naghagan-hagan man ang nagagamit ka nagaduso sining illegal nga droga. Basi kon hindi sila kaagi sa mga checkpoint, kaya man kada bangga ginabantayan mo. Basi ang ilang nga operasyon, temporaryo nga naupangan, bangod siling kubla, bisan paano may mga bagay man nga nadulot nga kayuhan ining enhanced community quarantine. Yes, Action Fred, bisan gani ang iban nga mga kapulisan kung makadakop gid man o kung makakuha gid man sila, maka-score abi sa illegal drugs, paagi man sa ECQ quarantine checkpoint. Sa diin in flagrante delicto o kung on the act nga nakuhaan abi,
ang suspected shabu. And ang station number 3 gani action Fred, kunti masami amo ning makakuha sila damo. Subong isa lang kabilog. Ba, dumayo ha? Oo. Dumayo ang resulta. Ang station number 3, anong sakop yun ha? Ang sakop sang station number 3 ang barangay Bata, ang barangay Mandalagan, kag subong man ang area sang barangay Banaco. Mo kadalagko nga barangay. Oo. Dumayo ang resulta. Mayo gani resulta siguro gani dumayo sir how. Sige niya amo niya epekto kahit papano iya nagjutay ang amon silingan na dako pero bisan ni sa kabilog at okay na ni. Silingan isang taga 4 naman kag taga barang station 4 kag station 6. Ay abaw kabalo ka utod. Utod ang tawag sa aton mo kabalo ka utod. Na-imbyo na siguro ang mga tao, tiniyan na lang sila sa ila sininga puluyan. Bangod ang station number 6 kag ang station number 4 subong adlaw 0. Bao mayo? Oo, 2 consecutive days na kuno nga 0 sila. Butsing ganon sila niya, basin ambyo na sila sa tiner sa ila sini nga mga puluyan. Actional Ben? Yes, sir. Ato natol na ni, hindi ka lang munugid sa iban. Yes, sir. Kundi subong may ara nga mga malinong nga mga lugar, mga subdivision na be. Balo kang hutek sang migo ko, nya tsansa nila ini sa mga nagamadyong, wala sila. Ang katabo gali subong, sa mga subdivision, lagko nga mga may mga kudalbla, may mga pader, agatipon sila kung hapon gali. Bira-bira sila madyong, hindi makita sa kapulisan, kay manti, hamakod tag-as pader mo. Nya daw enjoy sila kadapon sa madyong. Hindi nila mabatian ang okay sa pag Wala social distancing. Wala social distancing, timing pa maambalya, tsansa ni, kato kita kay Juan. Dito ya, available to. Gintimbrihan ko to, may madyong to. Pangayaw ta to. Ang action na Fred, no? Ang reaction Fred, ang Utso, Station 8, isa lang ka na kabilong na dakpan. Isa man. Taga Barangay Singkang Airport pa. Ang station number 9, 0. Bisa na 7, gani action Fred, 0 man sila. Bawa? Siling ko gani Mayo, sumatotal 17, no? Tanan ang nagkaladakpan na nakabayular sa illegal o kung nakabayular sa curfew action na Fred. So para maning balita, report sang patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Grab. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Pag-abot sang adlaw nga may ara 0 kita, nga wala sa nagpasaway, amo na base kon mauluumpawan na kita dire. Kag base kon manaog kita sa manubo nga level naman, no? Base manaog sa general kag ang ginapangamuyo ta base kon makakas na kag badula maning kagaw nga ni. Hindi daw kayo lang ano ni. Gapamati kami dire sa Talisay. Bao si Albert Sanz. Albert, morning. Hindi agad lagaw, kabataan, bukutaan ay hasta matapos ang kwarentina at matapos ang COVID-19. Ari ho, ang kinanglan ta subong, vitamin C, no? May ara 26 milligram nga CL7. Para gid ini, sini nga mga panahon nga masyado ka delikado, kay nagapabaskog ini sang aton immune system. Pinakabakal giman ang vitamin C mo. Ti sa CL7, diri kita. Diri na sandig ang kabakod sa aton lawas, kag bangod sa ka-epektibo, kag madamo na ang nagpalayag, nga daw maayong resulta sang CL7, kag maayong pamatyag nila, makadipinsa sa mga pamalatian, madamo ang nagtingwa nga pikion ang among CL7. Amo ina nga ang management sang CL7 nagapanawagan nga likawan tagid ining nagapamalay-balay bala nga nagabaligya sang 7 nga ni. Likawan taman ining nabutang sa mga mineral water, nabutang sa plastic ka botilya bla. Kung sa lipid nga botilya, likawan tay na. Kay posibilidad piki gid. Paano kita makasigurado nga CL7 gid original ang atong mabakal? Of course, kadto kamo sa masaligan nga butika o kon parmasya. Inaya sigurado, hindi piki nga 7
ang mabakal ninyo. Sigurado si El Pito Pito ina. Amo ina siya ang original kag indi piki. Laking si El Pito Pito, laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balita. Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,